Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Sa Action Right Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga parangka naman tak para bati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos karon nga adlaw Miyerkules, petsa 12. Miyerkules na mga edisyon sa inyo sili nga para tonturas kinahandan niwat naman naton nga mangin kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sili nga mga correspondent, sa liwat na Manila sili nga pagdurong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blotter entry, record of events,
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry atong sini kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini nga mata kadulungan oras sa kagabiyon ang atong sini nga Patrol 2. Ang atong sini nga Crosswind Patrol kay na para kadambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod aton naman liwat gabantayam kag aton naman liwat himorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Miyerkules kedison builog nato ng puwersa Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahong. Aton update sa pagbantay sa pabalita sa national, international COVID-19. Builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opda magita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniragad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin, isa ka oras, 12 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Maululanon gihapon ang pila ka porsyon sa aton sining probinsya. That's include ang Bacolod City. May pagbulubaskog ang tupa sang ulan. Kung kaysa tulo talithi lang. Pero may mga pulo paaman pa na nga pagpulo pangilat. Kag pagpulo pa naguob. Along sa kilat ha. Delikado subong sang kilat. Bisan ara ka sa sulod balay mo. Kung kaysa nagpabalay pang kilat. Kani nga basta mag-ulan. Handam kagid sa kilat. Mga balay mo bla, mga ara sa oto nga wayang. Baka delikado kado ka. Alamagon gid siyang kilat ang mga balay nga aras nga wayang. Patay gani itong apat kakarabaw nga nagpasilong na to sa puno sang kawayan to sa bago. Inigo pang kilat. No? Ginigo pasang kilat ang apat ka mga karabaw to nga pamuyong to nagaloko sa puno sang kawayan. Ito mga swerte sa Carabao, no? Ang pag-ulan-ulan sa pila kabahin sang Western Visayas, particularmente sa Bacolod kag Negros, dala ini sang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ nga nag-afekto sa Mindanao. Dugangan pa sang LPA nga nakitaan sa east sang Davao City. Amo pa niyang naghatag man sang paggulugalom sa pila ka bahin sang aton nga mga probinsya diri sa Western Visayas. Muna nga sa aton nga mga motorista tempo tig-ululan, hindi ako no tig-ululan ako no, hindi paguro basta pa sa Hunyo ang tagiti sa init sa Manila ganito gahampa 41 degrees Celsius ang kainiton to sa Metro Manila kay na
mo sa mga tambis ang Metro Manila, mga provinces. Mga isda to nga nagakalamatay tungod sang sobra nga init. Isda sa punong nibla. Pati gani manok katumba lang may pilas. Ano pagidayhan kung tao. Sa aton nga mga kauturan, aton yung perme reminder nga hindi kagid magpainit. Ikawan tagid ang ginatawag nga heat stroke. Para malikawan ang tumba warat pilas. Antes ko malipat gali suki ginisang Aksyon Radyo Bacolod, no? Si Mr. and Mrs. Nestor Alvarez kag si Dr. Bernadette Alvarez, pati ang cute nila kabatas nga si Inday Vanessa Alvarez, tanan siyang potataytay. Wow, ga paurok-urok sa Aksyon Radyo. Si Dr. Bernadette Alvarez may optical clinic na sa may sumag dabla. Nagpa-picture gisa sa aton. Proof kay pakita isbanaya nga nagkadto kita to sa iya sini nga optical clinic. Salamat gid kay Dr. Bernadette Alvarez sa bata yang nga si Inday Vanessa Alvarez sa maayo nga akomodasyon. Believe ko Dasig pa sa aras 4, no? Saka-saka gali ang grado sa matata. Di may kaya nakuan man nasolusyonan man ni Dr. Bernadette Alvarez. Si Mr. Nestor Alvarez, hindi ka manok-manok lini. Dapat lang mo sir manukan sa punta taytay. Way kita da. Nagda sa mga mayong bloodline. May si Mr. Nestor Alvarez pagkadto ko sa klinika ni Dr. Bernadette Alvarez. Some other times makitanay kami na personal. Salamat kita sa mga pamilya Alvarez dira sa Barangay Punta Taytay. Pamilya Sigobiada kag pamilya Carmona. Kumusta si Tatay Iti Carmona? Si Nanay Mary Rose Sigubia. Dira sa Punta Taytay. O puli, padayon ninyo dira nga pag-monitor sa aton nga palatuntunan. Na gusto ito lang pala pabalo sa aton nga mga tagparamati. Hindi na gid man malipod nga ti nagahilapit kita sa adlaw sang eleksyon. Ang Aksyon Radyo Bacolod patigayo niya sang kaugalingon nga survey. Hindi niya, why siya may nagbayad ni Samon pag-survey na mo ni. Actually, gasto iniya personal sang Aksyon Radyo Bacolod para nga once and for all makuha na mamla ang pitik sang pulso sang mga pumuluyo naton. Parte ini sa Decision 2022 Free Election Survey. Kaya muna ang amon ginapalakat subong diri sa DYEC Aksyon Radyo Bacolod. So ang activity description sini amon Totally madugay na ini nga mga tinion. Hindi man na malipod sa inyong Aksyon Radyo Bacolod ang nagapangunang istasyon nasaligan sa Bacolod non kag Negrense sa patag sang pagbalita, komentaryo, informasyon, may angot sa ekonomiya, panggobyerno, ilabi na ang politika. In line with this, ang Aksyon Radyo Bacolod nagporma sa isa ka independent research and survey nga grupo. Agod mapatigayon sang citywide nga free election survey nga nagatutok sa nagahilapit nga 2022 national and local election.
ang tuyo sining survey nga himulsuhan ang pananawan kag panindugan sang mga botante kalakip sa survey ang pagpamangkot sang mga masunod. Halimbawa, una, sino ang imo ginalantaw nga magpapili sa mabot nga piniliay? Ang ini bala nga pamangkot may tinutuyo nga makuha sang mga pangalan nga mahimo magpapili sa eleksyon. Kaduha, ipamangkot man sa ginatawag nga mga probable candidate survey ang mga isyu nga luyag sang mga botante masolbar sang mga nagapapili sa mabot nga eleksyon. Now, ang proseso sini, Aksyon Radyo Bacolod may mga survey personnel ang nagpatigayon sa tawag nga face-to-face survey sa mga strategic area diri sa syudad sang Bacolod. Mangin maid-id man ang pag-tabulate sang mga datos. Padala sa news director ang final nga result na wala nag-agi sa iban nga miyembro sang composite team sa desisyon 2022 agod malikawan ang pagbayluhanay kag pag-impon sang mga datos. Luyag ta direklarohon nga Aksyon Radyo Bacolod ang personal niya ng gasto kaysa may naggasto diri sa niya individual. Aksyon Radyo Bacolod ang personal na gasto sa pagpatigayon sang survey nga wala sang may naghatag nga pundo nga politiko, organization o kon institusyon. Amo nang gusto ta maklaro ha. Wala man sang may ginaapinan o kon suportahan Aksyon Radyo Bacolod. Ang tinutuyo lamang sini nga survey nga mahatagan sang kahigayunan ang mga butante nga mapabatian ang ilang panindugan sa patag sang pang-gobyerno. Ano na yung pinaka-mayor na tinutuyo sa Aksyon Radyo. Now, probable candidates election survey. Sa congressional candidates, ari ang resulta. Naglabot sa 14 ka mga pangalan ang ginalantaw nga magapapili bilang tiglawas sa siyudad sang Bacolod para sa mabot nga 2022 local and national election. Now, base sa resulta sang survey, nagipatigayon sa Aksyon Radyo Bacolod halin sang Mayo 1 hasta Mayo 10 sining katuig nagpanguna sa listahan si incumbent Congressman Greg Gasataya na may 83.1%. Insundan si Gasataya nanday incumbent Abang Lingkod party list representative kag House Minority Floor Leader Stephen Paduano na nakakuha sang 4.1%. Ang Anay Bacolod Congressman Monico Puentevilla nakakuha sang 2.7%. Anay Bacolod Councilor Kanutan na may 1.8%. At ang Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez kag Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson na may pariyo nakakuha sang 1.4%. Samtang nagwa man sa survey, ang ginalantaw sa among abotante nga magpapili bilang kongresista sa Tantay City Administrator Ang kag Anay Congressman Attorney Jan Orola nga lunsay nakakuha sang 0.9%. Kalakip man sa listahan ang pangalan ng incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia, Anay Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito, Anay Mayority Candidate Attorney Josel Batapasigi, incumbent Vice Mayor El Cid Pamilyaran, Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, at Bacolod City Councilor Israel Salangka. Ang survey ang ipatigayon face-to-face sa mga barangay sa syudad sa Bacolod gamit ang non-random sampling. Ang desisyon 2022 free election survey ang gindihon agod
mahibaluan ang pulso sang publiko para sa nagahilapit nga pinili ay Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. again liwaton ko may mga pulo pa ni bag-o kami diri pagidugang nga mga survey nga matabo diri no sa Aksyon Radio. Kag pamatian nyo lang ang resulta sa pagka-mayor, vice mayor, down to councilor, no? Sumulsuhan tas tanan na sa national level. Magkapatigayon diri ang Aksyon Radio sang survey. Again klaruhon ta, ang survey nga amon ginapatigayon di wala sang politiko nga nagbayad sa amon. Kaya ang Aksyon Radio Bacolod ya, parang kahon ta kamo makasarang ya magbayad kag magpa-survey. Maklaruhon ta kasi may iba naman lang nga ma-misinterpretar man survey na sa Aksyon Radio way na yatupa ginbayaran na sa ni Juan de la Cruz ya. Amo na ganing kaklaruhon tayo subong din sa atong program ang survey sa Aksyon Radio ya wala sang politiko, wala sang financier nga nagbayad diri sa amon sa likod sa amon survey kundi amon iniya gasto ini sang Aksyon Radio, ang Aksyon Radio Bacolod ya maka sarang magbayad kag makasarang magpa-survey. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Clarex, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:03 na kita. May gabi dira kag kamusta dira kay Engineer Nonoy Galunan kag kay Ma'am Julia Mandre sang All Sector Industrial Sales kabangkalan dira ka paurok-urok pa. Si Mr. Rogelio Toto Catalbas Jr. dahidlan ako siya mo. Nagisikat text ako now. Si Mr. Rogelio Toto Catalbas Jr. Misis ay kapamati ni Shaton, kabataan niya. Pati ganing amon amigos punurunok na kapurok-urok de. Si Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua, ka-monitor man, Goku Manuel Kuan family dira sa Talisay, ka-monitor man. Si Mr. Rioben Tampos, ka-monitor man sa Aksyon Radio, ang LTO Chief sang Bacolod. Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, ang Simaros Wine Center. Si Toto Chong sa Apollo Restaurant, si Bambang, si Bimbing, si Ching, always ginaya. Oy untat nga nagapamati sa Aksyon Radio. Si Maninay Cynthia Morp, may kakaloy bibidor dara sa Rosario Heights, sa Takuling Mustada. Si Mr. and Mrs. Maninoy, Jerry Honteveros, and family ka paurok-urok man. Si Maninoy Maeng gani kag si Maninay Chari Salvacion, way man untat nga nagapamati. Si Sparkly gani gapat si attendance lang Sparkly. Si attendance lang wa. Pamilya Chodosco o kung Pamilya Chodoso nagaparabot lang sang condolences sa pagtaliwan sa ilang papa si nga nato sila papa to kay naman dinatukoy na doon nagsakaw papa nila si Suon niya negro Suon Jokno Judusyo sang Barangay 13. Ang palabot sang condolences alin kay Sosette Pahi Marhin, no? Kay Feli Puentevillada may gabi kag kay Kent Bulakha Wanesa paurok-urok man sa night patrol, no? Kag sa Mamaylan City ang pamilya Sirato, si GMS Sirato ang nagatamyaw, no? Check na ato sa nga patrol to, ato sa nga Crosswind Patrol. Ang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol to ginadulog ni sinyo sa Kalawan sang D3 Bayo. Ibaloon tang sitwasyon sang Bacolod sa liwat nga paglibot-libot ni Aksyon Eden Abuso saya sini nga observation report.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari si Action na din mo sa report. Action na din, may gabi. Maninoy, good evening. Good evening, Ihada. Good. Ang nadan kayo, wala mo ginasikway kapag ihada mo. Matik. Kahit ha? Matik. Mati, kinakilapit na lang dan 15. Si Oo. Maninoy, ara, ginaya dapat. Sa kalisod, kag sa kasadyahan, Oo. dapat mag-ugyo nanay kita tanan. Gusto. Ti good. Ti way kita da. Ti mayuman, kahit para mo okra ng tulog, Maksyon Eric, ito mablubog na ang panahon. Oo. Ang kagina, nag-ulan-ulan, sanghap, may iban. Tungod sa ulan, nag-senti. Ang iban, nakapulo pa minsar. Pero ang iba niya, nakahigop-higop sang mainit niya sa baw. Gani. Ti ikaw yan ang hihigop mo. Ay, kape. Ago. Mainit na kape. Importante, may hihigop niya po na. kape. Oh, importante may ginigop ng init. Ha? Ang importante, may ginigop ka ng init. Correct. Kay Dasomla, kay Mapaluto, ta kay Jo Maribla, kundi may kape ka nga ginahigop ng init. Baka siya saging nga sabang nga daw bulubagnas bla. Tapos, gisahan tas ang tinabal. Saw-saw sa? Tinabal. Good. Ako na yan, pero grabe ka active gina kay Action Jo Maria. Kung suguon mo sa daan niya, iuon niya ginadayon. Amatik na si Jo Maria. Pero ituon mo lang sa hindi bungol nga dulong. Kaya kung isa ginatugol mo, doon ba nang ginabakarya mo na? Doon naabot mo Siya alam ko gina. Doon kadasig si Ogiyo. Pagbalik niya. Salak, naging bakal. Pero ti okay lang ha. Kay nagpalihog ko cauliflower mo. Tanong yung bakal yan? Ituulis ako, white flower. Ito punta flower. Tuod ka? Oo, to. Ginatigalan ko. Ang ibabakal mo siya, white flower. Cauliflower. Cauliflower nga utan. Oo. Ang ibakal sa imo, White flower. ito karami, yung mga doon yung bala Jumari, kung doon yung makasala, makapatay ko Jumari, doon na may kapatyon. Wala na lang ako galing na. Sini mo, Jom. Yan, diba, isa mo na si Jomari, ni mo, Jom, next time, pamatian mo gid ang ginahambal ko, kay kahinay mo sa hambal ko. Di ako na lang adjust. Akit kagina sa wala ko tunga dulonggan, ginambal mo. Ako na muling technique ay sa tuogid. Sa too, Bay lang kay ko magsugo ko siya, kung sa kagari ko siya, Jom, liho ko tani bi Jom, timpla ko bi kape, Jom. Tikalan ito, ang gugid sa tuo. Sa too. Ang bago sa Jom, dali na Jom, nga siya, ano sir, ito yung budlog nga tuo ka. Ito ako na yung too para sakto, gid. Pero cute kay Jo Maria, kay Pisan. Dilip ko, pisan kag dasig. Oo, Dali ka mga galing medyo yung frequency ko sa ito, hindi ko mag-isa mag-santo eh. Ate, kung nagaydan-idan, makatuman na tanan. Galiwas ka man ko sa imong palamatinaan ko sa mo. Ang nagani doon. Ginagayedad ka na. Oo. Ito ako yan. Ha? Jumari. Okay, tagani Dito ko po sa. yung bal nga tigulang si Jumari. Kung kasi gani, tagani ko sa kakalipat man eh. Oo, ara ginadayaan. Sige ko na, ang atipara ko, to din ito man, yan ako pagkita, kaya ramang nasabi at sa agtang mo. Te. Kundi, pakilala, kagin nga tigulang. Oo, mo gani. Ako na din ang problema, Action Eric. Sige ko, atipara ko to, hindi ko bala naging tungtong. Wala di silang kwan, di man. Igo ko magkarot sa ulo ko, ay, animal, ari man sa ulo ko, kulit kakapit. Tapos halo sa kigan mo ng tanan, no? Hindi na itong, tanan man gasala. Amo man na, sila nila nga ang kalipatan ko, no, unay sa lawas ang tawo mo. Correct. Amo man ako sa palamatinan, unay man na sa lawas ang tao, nga daw, kasi gagabungol-bungol ka. Dalagi na da Action Eric, pero timayo lang niyang mga maninuyan, kaya maninoy Asher, dira. Hugay ko na sa wala na tamyaw mo. Si Aser? Oo. Ang tupad balay ni Action Nixon. Correct. Maninoy ko man na. Maninoy mo si?
Si Asher eh. Okay, manina mo. Pero kabalo siya nga maninoy ko siya. Correct, May iban ko nga maninoy daan nga wala sila kabalo nga maninoy ko sila. Oo. Kaya mo to sa Disyembre do wala gid do ninit gid. So, ninit kitang koleksyon. Pero ti subong kabalo. Kabalo nga naman ako. Sino naman ang pamaninoyon ta? Gani. Oktubre balat na ni may finalistahan. Nagkaplano ka na sa Nobyembre, Hindi kay sa Oktubre, mabalaan na ang finalist. Kay ang akon nga birthday, ipasaylo ko sa Mayo. Okay. Mayo 2022. Pasaylo tati, kabalo ka na. Okay. Good. Di mo na siya Eric dahil sa palibot sa syudad sa Bacolod, dala sang kung sampat gid sa mabugnaw nga panahon ang mainit nga istoryahanay parte naman sa politika. Gani. Never ending action Eric, especially nga kita daan sa Action Radio Bacolod, may survey kita nga ginapatigayon galing kay You Cannot Please Everyone. Oo. Siyempre, kung ano dayato ni Pagwaya, base na tanan Action Eric sa pagsasaliksik. Base na tanan sa, ako may basihan na tanan bala, hindi man na iya pato-pato lang. Ang basihan ta na iya, mismo ang tao nga gina-interview ta. Correct. Oo, kita yadaan, kabalo ka naman ang aton serbisyo ya tampad kag matuod-tuod, kid. Seryoso, kag... Wala sa honest. ginapinan. Correct. Gani kaya hindi mo ya, especially mga die-hard fan gid sa mga politiko Action Eric, hindi mo na sila yung maisa-isa explikaran nga amuning sistema, amuning natabo, amuning dosihan. Gani. Na, hindi mo, minsan ano pa daya ka explikar kung may ara sila sang kaugalingon nila ginapatihan. Wala lang nagyapon Hindi man na sila gyapon mamati. So, himuon to na lang ang aton si Nation Eric yung ginihimo kay damo man actually may mga negative feedbacks regarding dira, pero damo man sang mga Action Eric naga-rely damo bala sa mga kumbaga nag-aabang sa susunod na kabanata kung sino naman ang mga ngalan ang magwa, depende sa aton sining ipamangko. Tingog na iya sang komunidad, tingog na sang pumuluyo. Nagasulat lang man kita Action Eric, channel lang kita sang luyag nila ipalambot man sa iban nga mga pumuluyo. Pero pila na lang kabulan mag-file na sang COC, kag pila na naman kabulan, sukat kay Action Eric, no? Isa na lang katuig, Mayo 2022 na nga local kag national election, medyo sako-sako gini na. Pero kabalota nga standby man ang tanan, especially pre-election period Action Eric no mga kampanya bala. Kabay lang, palayo lang Action Eric, may mga kung ano naman dira nga mga insidente nga magluntad. Kay grabe gid kay init sang politika diri man sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Subong pa lang gani nagapalamang putano ng tanan kung anong plano sang isa kag isa. Kag syempre nagakatingala kay ang ari do considered man siya nga underslate sang amuning grupo. Subong do gabalimbing na kay do api na siya spiak do mga amo na Action Eric mga gagwa nga istorya. Yan ang kaya nila kung ara kas politika, wala ka sang permanente nga abyan. Kaya kabalo ka na, kaya si kagawad Eric kadaan. Kag sa basta politika, wala na permanente ang amigo kaya. Pamilya gani gilinawa, kamo po yung hindi kamo ya palarias, hindi kamo ya pamilya. Oo, tingnan mo lang basta importante ang tandaan lang. Hindi niya pa indisindis poder. Kundi mapadlagan lang tungod nga gusto magserbisyo sa tao. Kaya tanan man tayo, halos tanan kapadlaga, maserbisyo, gid man mo. Oo, tikabay pa kung ano ginapanghambal nila during election, tutuudon lang. Kag hindi nihay-nihoy na paglambot na ako nakapungko na Action Eric, kag hindi wala magwaslik poder. Gani. Kaya amo ginakisa, wala hinulsulan sang tao nga, ay nano kasayang, man to isang pagsulap kayo sa pangalan ni sa balota. Wala mo lang sagli pulos di sa amon diya. Muna ba Action Eric, although nga may ara gina sa mga bashers. Pero basta kabalo ka lang clear conscience ka nga ginhimo mong tanan-tanan. Gani. Okay? Tapos ding mga storyas kapihan, kiti syempre gabi na, dugay curfew na mo. Gani. Yung Manila, buwas naman sa kagaon, balik kita di alas 4, tapos ang curfew, aga pa ito mga pita. Istoryan, naliwat ang politika, kaya kadamon sa mga political analysts.
Amo gid. Action Eric. Kagada mo May- isang interesado makabalo ko na ng plastada do mo na bla. kung mamati ka lang bala sila, do giniskwila nila, apat ka tuig mo. Oo, ano to? Ha? May nahulog. Ako rin to ah. May kuring, Kuring may mundo. kuring naglumpat. Pabay lang da. Amo ginang mga buhay-buhay na attraction, Eric. Pero may ara kita nakita mga karinderya, mga kapihan, na matamat naman nga nagasiraction, Eric. Kagang syempre nga, sini mga depasahero ng salakyan, nagahinga naman, pero nagahulat-hulat pa sang aton sini nga mga ka-action nga pwede magsakay. Ang going southern part sang Bacolod, medyo expected na yung mga susunod ng mga inadlaw action area matamat naman mag-traffic, especially dito sa bahin sang San Sebastian Cathedral, may mga tapangko na nga ginawat amat tukod man diri sa Atubang. Kagti kung wala action Eric sang pandemic, I'm sure na mas damo pagiguro sang ulugtasan kay ti kabalo naman kita padayon man ang road clearing operation, pero ti wise man ang aton sini nga mga vendors kay imbis nga magbutang da sang permanente nila nga mga pwesto, mga kiosko, ginabutangan nila roida ang ila sini nga basket dira kay para kung may mga taga city legal office gani hapos na lang mag guyod-guyod kag mag tulod-tulod kag mag patgas-lagas galing kiti hindi mo sila mabasa Action Erica, amo na lang ng ilang pangabuhian. Pero ti halong lang gid kay ara sa gihapon ang COVID-19. Action Eric, bantayan karon ang balita naton gikan man sa aton sining kapulisan. Observation report sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat kid Aksyon Eden Aboso ang inyo report nga Aksyon Eden Aboso nga inyo nabatian bago lagid. Ginadulong siya sa kalawan sang D3 Bayo ang pinakabago. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Si Madam Jocelyn Song Comidya kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Natamyaw niya lang si Engineer Arthur Normandy. Kag amuman sa kay Ibonibot Sir asang Germany. Check attendance lang siya. Kag si Toto Benji Locsin. Ang isa sa mapisa naman nga tanong dos Toto Benji Locsin. Kag si Toto Ayan Jervin Infanti Bonda. Para man nga pa urok-urok man. Tinatamyayo lang ang mga Infanti Bonda family sa Barangay Takuling. Halina kay migo ko Ayan Jervin Infanti Bonda. Always nga gapaurok-urok. Samati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Ang report man ni Action Eden Aboso giradulong sa inyo sa kalawan sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us
number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon. Standby sa report na aksyon Roger Gotib gikan sa Northern Negros. Standby man sa report ni aksyon Percival Villamor. Unahon si aksyon Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira kay Donna Robles Prodigalidad. Kinatamya kagid ni Manang Jocelyn Song Komedya. Manang kuno dira nga pag paurok-urok pamatya. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, happy birthday lang kuno kay Casper Gray Lanza. Toto Benji Loxenti, check attendance lang ha. Salamat gid, Toto Benji. Sa kay Maria Los Gabaran Abkilan and family dira sa Kabangkalan City, may gabi gid. Sa kay Butchoy, may gabi. Kay Sir Helmon Garbanzos from Immingham, UK. Kapaurok-urok gid si Mr. Helmon Garbanzos. GVL Luntayaw, kami lang mga Luntayaw family. Gapa urok-urok gid si GVL Luntayaw. Si Yuni Onglabe, araman check attendance. Toto Alex Montesa, may gabi gid ha. Kami lang si kami lang si Mark Gabriel Salanga.
Si Nestor Alvarez. Gapamati kita, tono salamat kita. Sakay Famela Harobel Amisola. Kami lang iamay si Manuel Amisula sa Barangay Kalumangan, Bago City. Always kiko nang kapamati. Sakay Tiny UB Swalog. Ngayong gabi, gid. Kami ako lang si James Patrick Atayde. Sang Purok Pag-asa, nagapaurok-urok, gid. Pamilya Sirato. Sa pamailan, kami ako ni GMS Sirato. Gapaurok-urok, gid, pabati. Ayos! Check na ko ng report live gikan sa Nola Negros. Report ni Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, apis kami. Jer? Oh, nawala siya. Nautod man ang linya ni Aksyon Roger Gotib. Standby sa report ni Aksyon Percival Villamor. Kaya unahon ta si Aksyon Roger Gotib, nautod lagi sa nga linya, liwat ta i-activate ang linya ni Aksyon Roger Gotib. Jer, please come back. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa tumang aksyon sa karoon ni Kabi Aksyon Eric sa mga balita manaton nga madulong mahal sila matinihon Aksyon Eric ang isyunan sa Cadiz ginakalipay Aksyon Eric kay man may ara ka fully recovered 20. Very good. So sa subong nagnubo-nubo ginagamon sini nga kaso Aksyon Eric sa bahin sa COVID-19. So pila na lang ang kaso na mon subong sa mon sini nga padya pangamuyo Aksyon Eric kasi na naman atong kay taasan ni 20 ang na-recover, may ara kami 43 na lang nga nabilin sa 63 kahapon may 20 nga na-recover, wala sa may dagdugang so may 43 na lang sa 63 Tamtang ang siyudad sang Sagay Aksyon Eric sa record sa I Love Sagay nga Facebook page nagrambot sa 85 na matapos nga kapon nga ang kagabi gali nga ang ini nga gabi nga post sang I Love Sagay apat ang konfirmado nga nag-positive naman, may duha nga naka-recover sa kabot Eric 85 ang yara Eric sa siyudad sang Sagay. So nagdamo dawa ang siyudad sa Sagay sa subong Aksyon Eric muna ang yara standing ang yara sining kabilugan na aktibo nga kaso is 85 sa kining gabi Mayo 12 Aksyon Eric. Sa pila na po ka mga balita ang mga informasyon ang siyudad sang Escalante sa atong police report gina-imbestigahan pa to palayon matong natabo ang Aksyon Eric sa may hunob na to atong natabo sa Sabado sa aga ginutan to mag-amay pero pinason diri amo Aksyon Eric ang amay nga sariin kuno pa sa resulta sa investigasyon nga nagapanaid pa ini kato natabo na 5 imediat na sang tinignan nga Sabado pero wala pa gid mabatan Aksyon Eric kung sino ang tiro sini Nanday John Mar Sante 29 anyos dagang iya sini nga minor de edad nga bata nga tiop danay man sila tang ini sila ang ginlotang dari ayon sa may dari sa may Balesteros sa Tasuding sa Barangay Unob-Unob. So investigasyon sang kapulisan pero sa kay pulis
Lieutenant Colonel Heljan Bispi ang nagapadayon pa. Well, lang sila, gawin ng investigation para yung victim tayo hindi pakambal pero masinsa nga kilala niya ang suspect niya at ma-identify siguro sa mga suspect kaya ito lima pa kabilang eh. So, ma-identify siguro hindi ka pagaling sa mga istorya tayo kayo yung pagkakamsakit pa ang yung sinasakot pero may sakang niyang igo eh. Ano, sir, ang ilan taon sa motibo, sir? So, bakit kung previous yung isa ng mga kontra, ano kayo ito? So, yung problema ng isang palibot nila, kasi yung isa na magaling eh. So, meron daw sa bakit yung kontra niya, or naiban ko siya ano. So, nagpuli ko siya, naglakad sa Manila, din pagbalik ang inyong So, may 5 approximate sa mga persona na amo ang ginakabig na binanataw sa suspetsado pero wala man tumapayag kung bala aksionerek ano gid ang rason kung agin lutang ini ang si John Marsantes ang matabo ang mga insidente. So, kinapalain pa sa kapulisan ang ila sa investigasyon may katalan sa sininga kaso. Sa siyudad sa Cadiz naman, maging dakop sila kaina kaysa ka wanted person, kagini sunerek nga ang ginakop nga wanted person may kaso ini siya nga robbery hold up. Robbery hold up ang kaso sa sininga nadakpan kaina kag ini naman ang karon detinado sa Pente Custodial Facility. Ang gindakop mga alas 10:30 takna sinigid lamang nga aga Mayo 12 karon. So ang gindakop gikilala kay Bob Duran E. Bornales, 40 anyos sa edad, residente sa Sinda Aslom sa Barangay Daga, sining siyudad sa Cadiz. Sa report, ngayon siya ang mayara nakapilding warrant of arrest sa kaso nga robbery hold up na gin-issue ng Honorable Judge sa Gwendolyn Himenea ang executive judge ng RTC Branch 60 Restaurant sa Cadiz stated January 15, 2021. Hindi malang tuig sa Enero ang yesterday nga warrant of arrest against siya kaina. Nagsunod pa sa report na ginhold up sila daw payroll bla sa isa ka sentamo. Ay, Diyos. Ang korte nagpanugot sila sa paghatag sa iya sang kaya ngayon na makapiansa sa 1,200,000 pesos para sa iya sinainga temporaryo nga kaiwayan pero why to match siya makapiansa kada ano bala ng 1,200,000 pesos man pagitaon na. Tapos hindi siya ang paibalo sa iya sinainga constitutional rights. Hindi man siya ang ginalo man sa tawag sinigaling physical examination so na iya sinainga balang alawas wala sa mga kabaldahan pero nagwa man nga si physical fit kag wala sa naman rastos lawas during sang operation sa kapulisan. So initial detinado karon sa bayan sang Cadiz City Pente Custodial Facility kay Mante nga paabot-abot naman siya nga maka piyansa action erecto. Robbery hold up ang iyat nga kaso. Sus. So, paano na umuli ang atol siniga mga report dari sa siyudad sa Cadiz, Kiliat Kulerek, may nakabaton nga mga sobra 2,000 sa mga 2,661 ka mga tumuluyo nga nakabaton kayo dalin sa gobyerno pagi sa City Social Welfare Development o Concha Department of Social Welfare Development. Okay. Ayuda ini aksionerek sa tumalang pagbaha balato. Nag 3,000 ka pesos. Ang ila sininga na baton nga ayuda gipanghatag kay na tumay Kadisarina. Nagbayo man kay tungod nga lapit-lapit na po kay Kadisarina at ginputom sila. May 3,000 sila. Wow. Nagrekta sila sa lapitan kalanan.
daw kuan ko kayo daw nakadaog ko sa luto kayo na. Wow. Tungod kay tinamo na kalaon, daw ubos-ubos yun ang sinirek, no? Ang mga sudaan kayo na, tagasas, akalon, dupot bilin. Wow. Lingko daw na tiba-tiba man ko. Kaya mo na nga siring gabi, ate dito man po sa nagpanyapon kami kay daw Mayo man ka unlimited rice. Swerte. Yes. So, wala sa nere ka. Mayo man kasi nagkan sila ayuda. Sabi na ka, piga doon. Subong tayo mo na mabudlay ka naan niya. Ate, pamabahaan kayo, ikaw man na iwala man mag-survive sa lingon mo. Wala na mga kung na bahaan na, pero kung may ayun naman si gobyerno, okay, nakita sa may home sa pila sa mga nabaan. Na napapamakalmat-alman sila sa mga kinabatyag sa kapigaduhon ang mga ayuda na nagabot sila nagalit sa gobyerno, action erecta. So, muna nga ito si Madalo nga report, balita, nag-informasyon. Pabalo lang si Mamuli ni Almaito, tala ni mga client sa Paral and Provision Administration, ginapaksyonan sa mo nga ang buwas sa aktibidad nga nakatalaan ako tanis ni Mayo 13 ang growing tree planting. Hindi madayon. Dahil wag mo, buwas, amo ini ang holiday, no, nga gidiklet. So, isa ilo siya sa pizza 20. O tilingon, start nga buwas Huwebes, pati ngayon, sa sunod pa nga Huwebes. Ang venue sa Don Salvador 2, o Don Salvador 1, lapit mo ta, Don Salvador 1, at siya may idea ang atong nga mga client sa mga, bala ko may mga client, kabila sinari kara pumunta sa iba nga lugar pagpulot sa mga Victorias na. Okay. Kasi magkantogin na sila ya, kasi obligado na sila, tumuset parte na sila niya nga requirement, agad nga sa ilang nga provision, sa ilang provision, sa ilang nga parol, sa ilang nga pardon. So, importante mag-report na sila ya sa opisina sa parol and provision. So, hindi mo na yun, ang buwas ng simidad kundi sa ilang nga sa pizza 20 sa gyapon siring bulan sa Mayo. So, muna nga sumadalo nga report, sabi yung gyapon na kasto siring idol na Kapitan Madrid Diaz, at si Mr. Jonathan Diaz, may kampi nila, kay Toto Jolday Basanco. Muna nga sa mga fan na ginablaw, kaya natamyaw matagres sa kainanay, Moritz, Daniel, Vladiscante, so, kaya kumatin sa Tom. So, nagpapicture siya, pagkatapos sa Tol Portugueses, ipos ko kayo na, kagin padala ito, ang picture, ibot na kanya gin siyang picture frame kandako na. So, padala mo dari sa conscious ka na, may kasama, na sinabat siya ko, no? So, mga 80 edad na yung Moritz Daniel mo. Okay. Utod si Action Roger Gutib sa puspusa sa sining report. Balikata sa Action Roger. May gabi dila kay kuan na kay Bots Magno sa Fortune Town kay kumpare ko Alex Apuyon, kay Nicole, ko Marisandra. May gabi dila sa akong ihado no kay Edward Tahones sa Purok Sirisa barangay Oringaw, Kabangkalan City. Mayong gabi lang no kay Teresita Orita Kahuraw ga monitor masatong kay paring kenanon sa guys sang Tokyo Japan ga monitor kag si Toto Hermie Derwil no tanaw lang si Mamaya Ira Derwil ga monitor gid no balik kwanta sa Action Roger Gutib Jer na please come back. Yes, Action Eric kay Toto Albert ko hinulan kaya no ang anak na rin Councilor Babu ko inulan. Kaya pamati, balita. Human si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, sa taga-monitor gig sa may Facebook programa sa Patrol, kaya Ma'am Judy Delmo. Si, kanya migo ko gani, si Kuya Ramram Romrom Rojo gani sa Amitiga, monitor gani sa ito, no? Tema yung sabi kay si Ramram Rojo. Yan ang kapamati. Diba na yung mga report, balita, mga informasyon, direkta sa mga norte sa probinsya sang
Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita si Roger Gutib, mga bidala kay Kelly Jelly, kay Vanessa Mayo, gig monitor isa sa ato sa nga pagpangalagad. Sa kay Orlando Lupina sa Bornay, ngayong gabi gid. Sa Amay Manuel Amasola sa Barangay Kalumangan, Bago City. Nag-greet ko na ni Kayna. Then kay Pamela Harobel Amisola, no? Report na si Roger Gutib, giradulong siya sa Kalawansang, DTX 500 capsule. Ang DTX Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Saragosa. Monitor gid sa aton ang Panamyaw ayon kay Melanie Chavez Jerza Zaragoza. Monitor gid sa aton, no? Man nga pag paurok-urok. Ali sa report ni Aksyon Roger Gutib, sa Iluanta report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 2 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon na Eric kaga sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok iyaya sa pagpamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon Aksyon Eric, no, ari kita subong sa siyudad sang Bago sa police station to kag tungod man nga may ginaulat kita nga mga operation sa aton nga kapulisan kag nakakuha kita sang pila ka mga blatter entry diri sa siyudad sang Bago PNP Aksyon Eric, no, kag ang aton nga nakuha nga balita nga igadulong naton sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol ang arrested person nga ginapamunuan man ni police Lieutenant Colonel John Jewel Batusan Aksyon Eric, Chief of Police ang Bago City. Upod man ang aton nga alert team kag ang sa Buena Section Division nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Glenn Bulauro Aksyon Eric. Kag ini ang manhunt operation ginkandak sadtong alas 7:45 sang aga Aksyon Eric dito sa may barangay Lag-Asan Bago City. Kag ang ining warrant of arrest ginserve sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Rolando Ibanez Hilado. Rolando Ibanez Hilado, 36 anyos, kag ini siya soltero,
kag pumuluyo sang purok Eucalyptus, Barangay Kalumangan, Bago City. Kag ini ang warrant of arrest may criminal case number 7625 sa kaso naman iya action erect nga theft, no, qualified theft nga gin-issue naman kag ginpapanaog sa abogado, no, ni Honorable Judge Sir Maheldo is Octavio sang MTCC Bago City. Kag ang warrant of arrest action erect ginpirmahan kag ginpanaog sadtong nagligad nga mga tinuig sang bulan sang Agosto 31, 2010 action erect. Kag inisya karon may fixed bill nga ginrekomenda ang korte para naman sa iya temporaryo nga kailwayan nga 12,000 ka pesos naman action erect. So karon ini ang suspect ara karon nahunong sa custodial facilities sang Bago City. Dugang pa dire isa naman ka arrested person nga takandak naman iya sang aton kapulisan sang Bago didto sa may Barangay Minuyan, Murcia, Negros Occidental. Ini serbihan man sang warrant of arrest sa giginkilala sa kay Antonio Ispuerta e Almuente. Antonio Ispuerta e Almuente, 38 anyos, kag inisya may asawa kag pumuluyo sang Sinagwan, Barangay Minuyan, Murcia, Negros Occidental. Kag bitbit man sang aton kapulisan ni Police Master Sergeant Glenn Bulauro upod si Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batusan, kag inisya ginbitbit ang warrant of arrest nga may criminal case M-BGO-20-030 CR sa kaso naman iya nga PD number 449. Kagin issue ini ni Honorable Judge Irene Bunghanoy sang MTCC Bago City. Kag ining warrant of arrest may pitsa sadtong July 16, 2020 action erect. Kag may fixed bill recommended ang korte nga 30,000 ka pesos para naman ini sa iya temporaryo nga kahilwayan. So karon ini ang duha ka suspect ara karon nahunong sa custodial facility sang Bago City. So mo ini ang mga nakuha naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility sa Bago Police Station. Mayong gabilang sa Honorable Chad Peria, kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta, kag Honorable Don Gisler Emboltorio sang syudad sang Lacardo. Direktamente live report diri sa Police Station sang Bago City ang inyo ka-aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Sir Percival Villamor, live report gikan sa may area sang Bago City. May gabi nila sa kay Vladimir Burgos Lopez. Ano lang si Mamaya Winnie Burgosa. Manghod niya si Wendy Burgos sa Biscom Binalbagan. Gapaurok-urok. Lodi Bico Peralta, mayang gabigid. Kay Toto Alexis Wing Torre. Natamiyo ng pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid ang pamilya Torre. Alin kay Alexis Torre sang UK. Gapaurok-urok. No? Edgar Tanaya sang Candoni, may gabigid. Kay Jocone Estebes kag kay Exi Cabarles Estebes. Ayong gabi. Ari kami di sa Mansilingan. Ay, arada mo sa Mansilingan, gistar Madam Exi Cabarles Estebes. Kami Mr. mo Jocone Estebes. Mansilingan ako mo. Jocelyn Libocon Dispoho, may gabi. Kristen Menyes Villalubos sang Barangay Pandanon DSB. Si John Vicente. Ano ang pamilya sa Himaylan, Barangay Carabalan. Vicente family from John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Si Noel
Umanya. Ito Noel Umanya da may gabi ha. Mga Umanya family da kag dira sa sa Limbo. Sa Purok Limbo, Poblacion Bago City Negro. Doon kag Umanya family. Lain kay Noel Umanya, no? Kay Bibi Jocadis Bautista, Purok Halimbawa, Tapi Kabangkalan, ka monitor gid sa ato, no? Ding Alit, isang Barangay Lopisay na Morsya. Candel Estrella Ibabaw, family Ibabaw, ginatamyaw yun anda. May lang ko ng pagpaurok-urok. Kay Bon Ignacio da, mayong gabigid, James Patrick Ataydi, no? Ara manda ka paurok-urokid sa inyo palatuntunan. When we come back, balik ka report ni Aksyon Eden Aposo sa final report sa atong sininga patrol. Ito, pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Balik diri sa ato mga bidira kay Madam Chona Despicarion. Oy, ga-monitor gi sa aton si Madam Chona Despicarion. Kamusta si Mami da? Si Toto Jeff Hardy sang LTO San Carlos. Ga-monitor gid sa aton. Salamat gid kay Toto Jeff Hardy sang LTO San Carlos. Kay Sparkly, check attendance lang. Balikada si Action Ed de Naboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Ed de Naboso sa report. Line number 3, Action Ed del Piscamac.
Action Eric mas dako nga balor sa Cebu ang nagkompreskar sa kapulisan sini nga tuig kumpara nagligad nga tuig. Sino kay Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Spokesperson sa NOCPO, umpisa Enero tubtub Abril 2021 naglambot na sa masobra 16,000 pesos nga balor sa Cebu nakuha sa kapulisan sa anti-illegal drug operation sa Bugos nga probinsya, samtang masobra naman 5 milyones pesos lang ang balor sa Cebu sa Enero tubtub Abril pinalikod nga tuig. Dugang pa may 352 ka persona ang naaresto kag may 654 ka kaso na fana sa korte sa tuig 2020, samtang 319 naman ka persona ang naaresto sining tuig sa parehas man nga bulan kag may 641 ka kaso ang na-file man sa korte. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aborso. Una sa balita ng section sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat yun, Action Eden Aborso. May kabidira kay Feli Puentivilla. Kabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program Miyerkules edisyon magatakop ini temporaryo balik ini buwas Huwebes. Ato sini nga mapatrol la unit reporter sa Action nga napangalagad karon nga gabi. Action Roger Guti, Action Percival Milamor. Eden Aborso back to back kay Action Papang Nixon Tahon. News Center Action ang Defensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Sporgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Siyudad Sang Bago si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sana sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. TTX 500. Rosella. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.